Mga napatay nga baboy sa barangay Takas Haro wala sa gihapon nakuhaan sang samples para sa confirmatory test sa African swine fever. 3 ka mga baboy napatay man sa barangay Kalubian Haro. Inigitutukan ni John Sala live sa barangay Kalubian Haro, Iloilo City. John? Kate, tubtub subong nagahulat pa ang Iloilo City ASF Task Force ang test kits gikan sa ASF Task Force ang Department of Agriculture Region 6 agud nga mapaidalom na sa confirmatory tests ang mga napatay nga baboy dito sa barangay Takas Haro. Sa nagligad pa nga simana sang na-records ang Iloilo City ASF Task Force ang pagkapatay sang 36 ka mga baboy sa Zone 1 Barangay Takas Haro. Tubtub subong suspected cases sa ASF sa gihapon ang pagkonsiderar sang Iloilo City Agriculturist Office sa natabo bangod hasta subong wala sa gihapon makuhaan sang samples ang mga napatay nga baboy para mapaidalom sa confirmatory test. Sakon siguro kasakaon man sang ASF Task Force kay kadamo-damo sa ginauyatan nila ang mga kit sinabi sa ila na iya wala kita sinaiya kay hindi pa naiabi nga test man lang gulpi. And then the fact siguro nga kita nila nga puro mo to patay. Ang nagkalamatay is mostly pagkatapos ang bagyo. Kag ang paros sa takas nag-exhibit sila sang respiratory symptoms. ASF free sa gihapon ang syudad sa Iloilo apang sudo kay garing galaw, hindi dapat pangit kampante. Bangod posible nga ari na ang balatian apang wala lang na-detect kag hindi man malayo ang posibilidad nga may magpositibo kung hindi mangin alerto. Ilabi na nga ginapalibutan ng syudad sa Iloilo sang ginakabig red zone areas. Samtang ginkumpirmar naman sa opisyalis ang barangay Kalubian Haro nga may 3 ka mga baboy sa barangay nga napatay sang weekend. Sudo sa punong barangay, mapagsikpang 3 ka mga baboy nga napanag-iyahan sang isa ka kagawad sa barangay sang Biyernes ang gabi. Apang sang Sabado sang aga, nasapuan na lang sini nga wala na sang kabuhi ang mga ginasagod. Pagkaaga na ito, nag-report na nila nga napatay na yung mga sapat niya. Ipaniganit ay pang December nga tayo, at least may kumikot ko sa tani para pamaskwa yung ano, yung danda, yung December, kan pinadisgrasya. Suno sa Iloilo City Agriculturist Office, wala man sang signs sang ASF ang mga baboy nga napatay sa barangay Kalubihan. Sa Baylo, nagpakita sa mga sintomas sang respiratory illness. Samtang dugang nga 2 pa ka mga sako nga may unod sa mga patay nga mga sapat ang nasapuan sa Dungon Creek, Barangay Kalubihan. Ang isang may unod nga patay nga baboy, samtang ang isa naman ang may patay nga ido. Nadugangan to sang isa ka baboy kag isa ka ido ang sunod na sa akong nga street sweeper nga nagnimpyo dito. Sige nga advisean ko na lang sila nga idirekta na lang lubong para hindi na gid maglapta ang baho. Padayon naman ang investigasyon sang Iloilo City ASF Task Force sang ginhalinan sang ining mga sako nga nagtugas ang tuman nga baho sa lugar. Kabudlay gid sila magtumo dali hindi. Pag balaan mo magamo na gani barangay ambot man na siya. Tanan sinama pa ambot although may suspitsado man kita kundiin. Kate, nagapanawagan subong ang Iloilo City ASF Task Force. Subong man ang Barangay Council sang Kalubihan Haro sa mga nagasagod sang kasapatan nga kung mapatay gani ang mga ini, hindi ilang basta-basta nga ihaboy sa Dungon Creek o kung sa diin man nga suba diri sa syudad sang Iloilo. Bangod hindi ilang ini sa mga kasapatan may dala nga peligro, kundi pati man sa mga residente nga nagapuyo malapit sa mga suba. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.